DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ginareklamo sang pila ka mga motorista kung gabi ang drainage system sa kilid sang Haro Plaza sa Barangay Luna, Haro. Nahibaluan nga isa na kasimana ang drainage system sa kilid sang plaza nga nagatuga sang trapiko sa iban nga mga salakyan. Suno sa mga tindera nga malapit sa lugar. Hindi lang kaisa kundi madamo nga mga motorista ang nagkalatumba bangod sa gamay nga espasyo sang dalan kag madanlog nga steel plate sa tunga sini. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Jojo Ponsas, foreman sang construction site, iya ginpahayag nga ini ang proyekto sang city government bangod sa heritage portion nga dapat kayuhon kag para hindi magbaha ka magsulod sa plaza ang tubig. Ay, okay naman kay daw may sitwasyon ko buram lakmi kay way kami kabalo na mo. Oo. Pero balaan nyo man kami nagreklamo da sa inyo? Way pa kami kabalo pa may pamans kami na update da kay nakapati lang kami istorya sa mga sa guha. Nga diri nga may sir? May disgrasya. May nagdisgrasya dira. Dugang pa sang natungdan, sinimana pa antis matapos ang nasambit nga construction. Ginpangabay naman sa mga motorista na kung magbiyahe sa tion sang kagabihon, dapat maghalong gid kag maghinay-hinay kay suno sa iya, kompleto man sa warning device ang area kung sari nahamtang ang drainage system. Balita nga ato natipon nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si King Gomer Diliera, nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.